Panibago nga protocol ipatuman sang alkalde sa tion padayon nga magsaka ang kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. Nagapanguna ang barangay Nabitasan sa La Paz sa may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa Iloilo City, Subong. 22 ang active cases sang barangay. 18 sa mga kaso ang nagikan sa isa ka compound kag may ginahulat pa nga resulta sang swab test. Nag-start ina ma'am sa aton nga for isa ka index case naton kay immediate siya nga gin-require for swab test kay gin-admit siya due to appendicitis. So sa iya naghalin nag-positive kag kung to make it short dira sa workplace nila. So isa ina sila ka compound, isa ka trabaho, isa ka area. So dira naghalin ang tanan kag amon gani ginalantaw nga basi dira lang gid ang virus kay most of them are workers nga nagpositive. Naka-lockdown na ang compound humalin sang nagligad nga semana para kay punong barangay Arosa magaserbe kon tani ini nga pahanumdum sa iban pa nga wala nagasunod sa protocol. Gina-encourage gid nga i-practice gid ang proper health protocol. Pag-wear sang face mask, ang inchakto gid nga paggamit sang face mask kay iban pa buyan-buyan lang. Kay this is a wake-up call para sa tanan. This is a lesson learned nga hindi komo dira lang kita sa sulod sang balay naton or sa sulod sang trabaho naton or sa area nga kung diin dira lang gid kita ga-spend sang time. It doesn't mean nga safe na kita kay bisan kami nakibot nga sa dira nga lugar kadamo gid sa nag-positive. So hindi kita dapat magkampante. Dapat ang proper practice ng health protocol i-follow gid naton ang pagsuksok sang face mask, ang paghugas gid sang kamot kag ang pag distance sa aton nga kaupod sa sulod sang area. Sa datos ng Iloilo City Epidemiology Surveillance Unit, kahapon may 46 ka COVID-19 cases ang syudad. Kalabanan, local transmission. Duha ang returning resident, kag duha man ang authorized person outside residence. Sang Mayo 8, nakalista sang 51 COVID-19 cases ang syudad, kag isa ang napatay. Para kay Mayor Jerry Treñas, makabig nga makaalarmang pagsaka sang COVID-19 cases subong. Sa tion padayon nga magsaka ang kaso, mapilitan ng alkalde nga magpatuman sang panibago nga protocol. Nagapreparar na kita once nga magsaka pagid ang cases ta bago lang nato na pabalik sa 50% ang capacity sa mga gatherings, no? So kung magsige pag inisaka, we are going to go back to 30%. Actually, naglisensya ako sa kay Secretary Galvez, kay Inasang Aga, and we will not hesitate to go back to 30% kung daw hindi tagid makontrol. Gawari lang ako, kay kung magpagsaka kita restrictions ta, kadamo naman sa aton nga pumuluyo nga maapektuhan, madulaan trabaho, maibanan sang inadlaw. And I really do not want that, no, because I understand after more than a year, people are really finding it difficult to look for a job. Gani nagaapila ang alkalde sang kooperasyon sang publiko. Kapangayo lang ko sang kooperasyon gin sang tanan, palihog lang even if you are inside the house. Kung may ara ka mo upod nga nagaobra sa sagwa, palihog lang, hindi lang ka mo magpalapit sa ila. As much as possible, observe the minimum health protocols. Kalabanan sa mga kaso sang COVID-19 sa syudad Subong ang nagakatabo sa olubrahan kag sulod sang balay. Gani padayon ang panugyan sang alkalde nga mag-obserba sang minimum health protocol. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 23 hectares sa Barangay Kalahunan, pagausaron para sa pagatukuron nga waste-to-energy facility. Mayor nga problema sa Barangay Kalahunan kag kaipi nga mga barangay sadto ang baho gikan sa mga basura. Apang nabuhinan ang pag-anto sa mga residente malapit sa lugar, sang amat-amat nga gin-convert ang basurahan halin sa open dump site padulong sa sanitary landfill. Subong plano sang lokal nga panguluhan magpatukod sang waste-to-energy project, pinaagi sa public-private partnership. Nagpartner kita sa PPP Center for our waste-to-energy nga project.
inigabutang naton sa Kalaunan Disposal Facility. This will be a waste to energy project to be a solution sa atong problema sa basura. So, but ang kinahanglan abi nga first cost is tamaan kadako. So, we need a partner, a private partner nga may technology with regards to waste to energy. So, ang atong basura will be converted into energy pamaagi sa mga bag-o nga teknolohiya nga available sa Subong. Sa Subong, tapos na kita sa pag-submit sa mga requirements sa PPP Center. Nag-allocate na naman kita sang 3 hectares nga area kundiin dito patindugon ang waste to energy project. And ara na subong sa PPP Center ang mga documents nga ginsubmit nga kinahanglanon nila, and proponent will be giving sang proposal sa aton, and it will go process sa Republic Act 91 ang Procurement Act, Procurement Act. So initanan i-guide sang PPP Center para nga matigayon ang ini nga proyekto. Para kay Ravenna, dako ang mabulig sini nga proyekto agud mahatagan solusyon ang problema sa basura. Dako gini nga bulig sa city, una, ang aton 23 hectares sa Kalaunan, kag ang aton sanitary landfill nga 222 million. I-bio remediation ini, so meaning to say tanan nga basura dito kuhaon kag i-process. So ang 23 hectares can be used for another purpose. Tapos ang waste to energy nga facility, siya na dayon ang magabaton sa tanan nga basura diri sa syudad, kag sige-sige na siya, kag ini amo gid ang integrated solid waste management, So tanan nga basura dito nadalon i-process, kag wala na kita sang tampukan sang duta or wala na kita sang i-dispose sa aton nga sanitary landfill. Kag ang environmental impact sini masabat na, kay wala ka na nagaproduce ang leachate, kag at the same time wala na sang baho, nga aton ma-experiensyahan nga kontig ululan kag mainitan sa aga nagabaho tungod sang organic waste nga present sa aton nga basurahan. Naghatag man sang pahanumdum si Ravenna sa mga pumuluyo nga naga-install sa barangay Kalahunan. So isa pinaka-importante gid ang segregation sa source. So dapat naga-segregate gid kita bisan sa duwa lang ka pamaagi nga pag-segregate, ang organic kag inorganic ang madunot or hindi madunot. Para sa alkalde, dako ang benepisyo sa komunidad sa tion matigayon ang proyekto. There are so many benefits, One, ang aton nga 22 hectares na ma-clear sang tanan nga basura. We will have another 22 hectares which will be available for development. Iyan na sang syudad kay nabayran na, Kadua, ang social implications ini kay ti kadamo ginada sang apektado sa dira bala sa dam site, kay ti mabaho ang dira nga lugar, etc. masulbar ta na. Ang isa lang ka implication nga pangitaan ta siguro trabaho ang naga-ulubra dira ang mga garbage pickers ta, ang iban pa na nga ubra, gas scrap, kag tanan, ti na iya pangitaan gid sang syudad paano paagi nga hindi sila matamad. Ginpatpat naman sang alkalde ang mga rason kung nga amay pila ka mga proyekto ang luyag sinima paidalom sa public-private partnership. Usar ta ang vehicle nga PPP parang syudad hindi na magastuhan. And masulbar ta ang mga kinahanglan naton nga infrastructure kag facility, parehas ini facility para nga maplastar ta sa gusto. So far, may duwa na ga-interest ni sang waste to energy, And so far, all over the Philippines, nabatian ko nga dira sa Quezon City, ga-operate na ang waste to energy nila. And dako nga mabulig man sa ila.
Dugang pa sang alkalde, makabulig man dugang sa supply sang kuryente kung matigayon ang proyekto. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. 16 ka mga individual nagpakita sang ila talento sa Batch 2 sang Art in the Park. Isa sa nagpakigbahin sa Batch 2 sang Art in the Park amo ang siyam katuig nga si Eliza Ann Hoven. Mahilig ini sa drawing kag painting. Ang paborito nga subject, mga infrastruktura kaangay na lang sang ginpaint sini nga Drilon Bridge. I want to draw very nice para manami ang drawing ko. Nagpakigbahin man sa aktibidad ang 75 anyos nga si Art Heroche. Veterano nga painter kag cartoonist, luyag sini ipakigbahin man sa mga young artist ang iya abilidad sa patag sang art. Ang masiling ko yung ginaobserbahan ko ang mga young artist, no? Kung paano sila mag-paint, kaya kung mag-paint ako, at least makita man lang may idea, mas lang kung paano ako mag-paint. That's why nga ako kaya ang akon ng mga application ng color, makita man nila, parang may idea man sila. Ginkalipay naman sang artist niya si Christopher George Brasileño, isa sa mga mentor sa Art in the Park nga maghatag sang iya oras sa pagtudlo kag paggiya sa mga nagpasakop sa aktibidad. Bisa nagbubo ang mamunog nga ulan, madamo sa gihapon ang nagkadto sa Iloilo Freedom Grandstand. Actually very happy gid ko how it turned out. Earlier kay nagulan, so I did not expect na may damo makadto. But even mo nagulan, people still nag-effort to come and to participate. So I'm very happy, and all of us mga artists man who came here, we're very happy to see different artists of all ages and skill levels. Ginpasalamatan man ni Brasileño ang inisyatibo sang syudad, ilabi pa sa paghatag sang dako nga suporta sa mga kaangay niya nga Ilonggo artist. Actually, since the start of being an artist here sa Iloilo, I can really feel the support in terms of providing opportunities for artists. May mga murals kita, may mga events like this one where artists can showcase their work. And I'm really thankful and very fortunate to be in Ilonggo and to be an artist living in Iloilo. I hope to see more of this in the future. Bata man o konti gulang, wala sang limitasyon sa pagpabutsyag sang kaugalingon ilabi na sa patag sang art. Gani todo suporta ang syudad sa mga kaangay sining aktibidad, agud mas mahanas ang tagsa ka mga Ilonggo nga luyag magpakita sang ila talento sa pagpinta. Divine Singh para sa Level Up Patrol.